Maayong adlaw sa inyo tanan. Kag-ari naman kita karon diri man gihapon sa nanorte nga bahin sang probinsya sang Iloilo. Sa isa sa pinakadumaan nga mga banwa nga nahamtang sa sulod sang probinsya sa norte nga bahin sang Iloilo, ang banwa sang Dueñas. Ginasugid nila nga ining banwa sang Dueñas nagsugod pa ang iya settlement sa mga tuig 1590 kag kilala bilang settlement sang Sumandig. Kag hantud sadto sa mga apat o mas madamo pa ka beses ginsaylo na ang aktwal nga lugar hantud sa karon nga pwesto kundi nagatindog ang banwa sang Dueñas. Tuig sang 1590 ang settlement ginkilala bilang Sumandig, tapos ginsaylo naman sa tong 1599 sa ginatawag nga Sibukaw. Hantod sa tong 1608 nga ginsaylo naman siya sa ginatawag nga settlement nga Laglag. Hantod sa tong 1845 sang gintukod kag ginsaylo na siya sa lugar kundiin karon nagatindog ang pueblo o banwa sang Dueñas. Gingalan in honor sa lugar sa Espanya nga kung tawgon Dueñas, Palencia, Spain, nga amo ang lugar ni Father Florencio Martin nga amo ang nagbulig nga masaylo ang daan nga banwa sa kundiin siya nagatindog karon. Pero, kabalo bala kamo nga mas labaw pa sang sa iya tourism attraction, mas kilala ining banwa sang Dueñas paagi sa isa ka legendary myth o pagpatihan sa mga tawo according sa oral tradition sa istorya sang ginatawag nila nga teniente o kapitan gimo nga kuno aswang. Suno sa istorya ay hanbala si Kapitan Gimo, isa ka respetado nga leader o kung isa ka halimaw nga nagapanago sa kadudolman. Ang istorya ni Teniente Gimo nga halin sa Dueñas, nagasiling nga si Teniente Gimo isa ka gobernadorsilyo o kapitan del barrio sa tuig sang mga katsila, pero siya isa ka aswang upod sa iya pamilya. Kag isa ka adlaw, ang iya bata nga naga-eskwela sa Iloilo, nagpuli dire kag nagupod sang iya nga classmate nga babayi. Kay pagkabuas nga adlaw, fiesta sang Dueñas. Apang sang gabi nga ina, nabatian sang bisita sang iya bata ang pagplano ni Teniente Gimo kag sang iya panimalay kung paano nila pagaihawon kag pagalutuon ang iya nga bisita sang iya bata. Dali-dali nga ginbaylo sang bisita ang iya mga bayo kag ang iya nga mga aritos sa bata ni Teniente Gimo, kag ginbaylo man niya ang pwesto sang iya hiligdaan. Kag sa tunga sang kadulom, ginkwa ni Teniente Gimo ang iya kaugalingon nga bata kag amog ginihaw. Kag dali-dali nga nakapalagyo ang bisita kag nagpanugiron sang iya nga eksperyensya sa patnimalay ni Kapitan Gimo. Kag didto nagsugod ini nga istorya diri sa Visayas nga naglapta nga daw angay sang isa ka kalayo. Hantud karon, mas kilala ang Dueñas upod sa iya kaakibat nga istorya ni Teniente Gimo. Kung ikaw na tao sa itong mga 1960s o mga 1990s, imo mabatian sa mga radyo, sa mga drama anthology, sa mga istorya parte sa aswang ang istorya ni Teniente Gimo, nga amo man ang nagbulig pagid palapta sa mga sugilanon sa bugos nga Visayas. Ang iban nga mga historiador, wala nagapati nga ini matuod, kay suno sa ila, ina nga istorya nagtuhaw lamang dulot sang tuman nga kahisa sa kadalagan nga naambit ni Teniente Gimo. Pero, ang pinakadako nga pamangkot, matuod bala nga nag-eksister ang pangalan
nga tiniente gimo sa history sang Dueñas bilang ila kapitan del barrio? Ang malahaladlukan nga sabat, oo. According sa mga historical documents, may ara sang isa ka tiniente gimo nga nangin kapitan del barrio mismo sa banwa sang Dueñas sang tion sang mga katsila. Ang iya matuod-tuod nga ngalan amo si Kapitan Guillermo Labag. Kag suno sa kay historian Ramon Lagos nga siya isa ka taga-Batad Iloilo nga nagsaylo diri mismo sa banwa sang Dueñas kag nagkaayuhan. Pero ang pamangkot kung ayhan ini si Guillermo Labag o Tiniente Gimo nga matudtuod nga nag-eksister diri sa banwa sang Dueñas kag ang Tiniente Gimo nga ginakuno-kuno nga kapitan del barrio kag leader sini nga banwa nga aswang gali isa lamang. Ina nagapabilin nga dako nga pamangkot para sa inyo tanan. Para sa ihibalo sang mga Victoriasanon. Ako, si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.